Sugod kita. Maayo lang tadi signal sa atong nga organizers. Kung pwede na kita makastart, kag pwede na makapangamuyo. Okay? Magapangamuyo kita, Nay. Mangamuyo kita. Dios, kana ito na mga may siningati o nagapasalamat kami sa imo katutom sa among kabuhi. Salamat o Dios ang pagpakamaayo nga ginhatag sa mga pumuluyo diri sa Sitio Bukay. Salamat o Dios ang imo nga pag-atipan sa ilang mga pangabuhian. Kag siningati o Dios, nagahatag sila, nagapaambit sila sa among mga bisita sang grasya nga imo ginhatag sa ila. Salamat o Dios ang tinion nga nanginamon nga nangin kaupod namon o Dios ang amon mga bisita nga nagalin sa ibang pa nga mga lugar. Salamat o Dios ang kusog kakabakod kakabay nga ikaw mapakigupod sa amon nga paghimo siningay libuton. Ikaw, Diyos, ang magpakamaayo sa tanan ng mga tipusungon nga nagpaambit sang ilang katalaba. Salamat gid kag ikaw sa gihapon ang magpasagahay sa ilang produkto. Salamat o Diyos ang pagpakamaayo sa ngalan kay Jesus kinampon namon ang tanan kabay pa. So magasugod kita sa aton nga paglukid sa